Everyone! Wow! Welcome naman sa aton palatuntunan nga gintiguluhan nga Get Closer sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Subong adlaw Pebrero 20 kada signo February 2022. Kaga ko naman nyo lagad, Rod Simon, nga ti amo na nasiling ko nga ini nga programa sang aton kayuhan. Siyempre, ginadulong sa aton sang aton nga palangga nga Congressman Greg Gasataya. Kag isagali ka mayong udto sa aton nga galantaw, sa aton nga Facebook Live, kag siyempre sa Action Radio. Sa ating station manager, Mare. Wow, si Nona, di maala magbanwa. Kaya ang news chief nga si Rex Cantong, mayong udto na sa inyo. Kag sa tanan nga gapreparar, inog panyaga. Ang galuto para panyaga. O tapos na panyaga. Kag pamati na subong sa aton. Well, dugi-dugay may makaupod naman ko. Kag ti dapat ara lang gikamuda para mabaluan ta ang mga kayuhan bala sa aton nga congressional office. Ano ang latest, ano ang mga ginadulong sini nga serbisyo para sa kadam-an. Well, gaanta na kamo sang aton nga latest nga Bacolod City COVID-19 Watch. So, sang tinalikdan nga biyernes, may new cases ta nga 11. May new recoveries nga 80. Kag may new deaths nga 1. Isa. So, 19 which is, asang 18, Friday. Sang kagapon niya, ti 19, may ara kita sang pulo nga new cases. Naganubo kaluyan kag new recoveries 52 kag wala sang may nagtaliwan. Amuning nami nga ti early on pa masiling naton makaano na kita hapos na bala sa ato ng tanan nga ti malabutan na gid ang endemic kag ti eventually madula na gid si COVID-19. O kung hindi magina siya madula totally, daw mangin kaupod na lang siya sang aton nga pangabuhi sa matag-adlaw. Inabalang masiling ka nga ti, pareha sinang trangkasuhon ka, hila naton ka. Eventually, hindi nga mga mabutang, wala ni kadula, ara lang. Ang isa katawa, limbawa, ay, may ano na sa bala, high blood, wala mga kadula. Makontrol na lang. Ay, may diabetes na siya. Naamo na bala, diabetic na siya. So, mga butang batunon, takon ka isa, mabulubudlay, pero realidad. Well, anyway, sa aton pagpadayon, aton gali nga as early as now, tamyawon ta na si Chay Marit. Kay suki gini siya namon kag si Terry nga gapamatida sa aton sa Purok Balinday Barangay 2. Thank you so much. Kag sa tanan nga mga nagsaulog da sang ila mga kadlawan subong happy birthday to you. Wow. February 28 lang sa no subong tuig. Hindi ta February 29. So abanse lang wala nga ginabaltang February 28 subong ang tuig ni. So, sa subong yung adlaw, February 20, ginatamyaw ta na ang tanan nga happy birthday. Okay, kag siyempre pa, how I wish nga one of these days matalakay ang isyong ang Carlos Hilado Memorial State College eventually daw natuman na gidman kag napasar na gidman nga
na sunod na bala ang mga requirements nga ginapangayo sa Commission on Higher Education kag ang Carlos Hilado Memorial State College nangin KAMSU, Carlos Hilado Memorial State University. So pamangkutunta ang mga nagkaangay sining mga officials nga kabalugid kung ano ang nagkakaangay nga impormasyon nga mababalo sa tanan. So, para mo lang na ang aton nga daw na nahatag info sa mga friends ng iban, kag di kabalo man ta nga isagid sa nagduso sini nga mangin isa ka university walay liwan kundi ang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. So, kanami, no, nga ti sa madumduman pa, this was made official after President Rodrigo Duterte signed Republic Act RA 1136 converting Carlos Hilado Memorial State College into a university. So, recap ta, no? Kag Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya amo gining isa ka dako nga tikang iyan na himo bilang isa ka incumbent congressman. Inabalang ako dungog ko nga mangin university ang among eskwelahan kay dira ba ta naggraduar. Kay kung diriya sa Fortune Town, formerly ari na kami di sa NOHS grounds. It was then known as NOPCC, Negros Occidental Provincial Community College. Hasta nga nagpaglaom State College, Bacolod sa, although nga, na I do not know nga ang PSCB, nga actually magambal ka Bacolod City, territory, may paglaom State College man nga alihis. Amo na nga din ko nga nag-PSCB ni sa nga duwaya ang campuses, satellite campuses sang KAMSI actually, or KAMSU now, sang amo nga burtuan. Kag amo nang nasunod guro nga naton, nga istoryahan talakayo nato, no? Kag siyempre, co-authored man isa sang representatives, Alfredo Benitez of the 3rd District and Alejandro Mirasol of the 5th District of Negros Occidental. Kaming KAMSI man mong, or KAMSO nga binalbagan, tapos si Mr. Jonald Andrade sa Talisay niya, main campus, isa nag-graduate. Okay, sa kamayong udto sa tanan, rin subong si Miguta Sir Jonald Andrade, kag ti nagaanta ni sa tiyempo nga mo ko inhale, exhale. Kaya kasaka, di ka budlay man bala mo. Sus, apukod ka mong gadasig ka, gadalagan ka. Medyo mataas man din amon kayong tangan sa pong amon na gani. So, liwaton ko lang, maybe these days we can talk, how I wish, no? Istorya si Sir Roderick Samonte. Kag he will tell us more about this, or si Presidente si Sir Mangulobnan. Kaya tiyan mo na, isa man nga mataga na itong kredito, ang mga itong pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Amo na nga nag-universidad ang aton nga eskwelahan. Madamo gid nga salamat sa imo. Si Rod Simon, kamusiman mo paglaom State College products, ha? Kagti si Migo Jonald Andrade sa KAMSI gini siya Talisay City. So isa ka maayong udto sa imo, Mr. Congressional Staff Jonald Andrade.
Good afternoon, no, Sir Rod. Sa aton man mga kaupo diri sa Action Radio, sa ating technical support team, sa aton man mga tagpalamati, no, sa ila mga panimalay, kag sa mga Facebook Live viewers ta, Sir Rod. Good afternoon. Right. And of course, kay Congressman Greg Gasataya, kag kay Ma'am Maita. Good afternoon, Gid, Sir Rod. Very exciting Sunday because ng kanami kung you are working under the leadership of a esteemed public servant para sa Bacolod, Congressman Greg Gasataya. Padayon! Gabay pa, Lord. Pakamuyo, tagid, no? Padayon, oo. Yes. So, what's up? Anong mga, latest nga pabaloon mo kami sa mga movie na lagawan or nakatuan niya, hindi lagaw actually. More on work, no? Yes. Sir Rod, thank you very much for this opportunity. What, no? Kay every Sunday, we've got to deliver and inform our listeners and of course, mga pumuluyo, no, sa syudad sa Bacolod on how our Congressman Greg Sataya is sincerely doing his programs and obligations for the city of Bacolod. So, going back sa question, Sir Rod, last Wednesday, no, February 16, just 2 days after celebrating Valentine's Day, may pahabol nga Valentine's gift, no, si Congressman Greg Sataya sa aton mga kauturan kag kapamilya sa Barangay 31 sa liderato ni Cap Herman Boliasa, no, ang aton nga orientation para sa mga benepisyaryo para sa pagsugod sang ila 10 days of work. So amo ni ang aton nga cash for work program. So kanami no kay padayon lang siya, and kanami nga we are trying to report all of this because to give updates on the progress no sang sini nga programa ni Congressman Greg Sataya. Thank you, padayon lang gidya mo maski magkainan, no. Wala man tamay mahimo kay eventually by March, I think, may ginatawag na tang banning. So, Okay. what you observe naman na siyempre, kag by now mintras may higayon kag we have all the chances nga makatag serbisyo kag makaalagad ta sa aton mga bakulod non padayon man niya atong pinalangga nga Congressman Greg Sataya sa pagkikutar sini. Kanami, no, nga nalibot mo ng guro ang bilog nga Bacolod, no? Thanks to this program, no, nga ginapaninguhan gid ni Congressman Greg Sataya. Oo. Speaking of libot, Sir Rod, no, ang isa sa pinaka gusto naton nga pag-istoryahan sa subong nga Domingo, amo to ang aton ginaistoryahan nga nagligad pa nga kanami sa mga programa ni Congressman Greg Sataya nga nagalibot sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. That's right. Oo. Munang ako'y nakalibot ko sa 1986. Bilog nga Bacolod na lang, Sir Rod. 1986. So, kasi by that time, masinintang hubin man tabalang nga serve sa mga public leaders by that time. The 80s pa kuya. Ikaw yati amo ni subong doon. Yes. Nakita ko yati kong galingon ko sa imo ngati. Ala, agyan mo kita na sang maglibot-libot may ido nga malagas. Yes. Baad ka kasi makagat ka. Yes, Kagay good. na balang manokta ka sa tagbalay. Yes. Kapilay, mayara ka sa pak. Mayara man wala. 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 Ako nang mabudlay sa tawag nga libot kay Tikis kung kaisa kapitbig yung wala ka kilala, no? Ngayon lang matry ka palang ma-approach to anyone kag daw medyo maalang-alang man bala. Well, amo nang we call it challenges sa ginatawag ta nga mag-serbisyo kag di wala man ka no taka sige lang gyapon kag labuto namon kamo ya bala da kaya nga amo niya makaserbisyo maski paano. Kag, siyempre pa, liwat, ginapanumdom sa aton sa aton nga Congressman Greg Sataya nga aton gid nga sundon ang safety protocols. Amo lang gyapon, maski masiling ta naganubo nga daw eventually endemic na, daw mabatsaganta na, nga daw matapos na gid ni, amo lang gyapon, kay ti ara pagin man sa si migo ta na sa si Omicron ba but amo na nga siling ati
magsuksok ng gyapon face mask, face shield, ang pag-disinfect permi, ang pagpanghugas ng kamot bala, sige yun lang. Siyempre, ang social distancing, although ako unta mabulubudlay gimana parebi sa ako nga kumunta wala nga sakay sa jeep ginoto kamuda kisa ti wala ti kita may mo kay ang aton mga amigo nga drivers kapag iniawat man kag ako unta apektado giman tatanan subong sangga so, wala sige lang taas ang gasolina no maski wala ko sa lakyan bi mamati lang ko news ti ara mapatsyagan ko ang epekto nga gasaka ang mga balaklon, gasaka tanan. Amo nang pangamuyo ginaton subong nga gabay pa, hindi magdayon. Nga ti amo nabing report nga daw nagapa ang puwersa sang Russia daw ginaamat-amat nila withdraw kuno abi sa boundary sang Ukraine gabay pa hindi lang pala pag i-bluff ang tananaw. Ti gabay pa nga madayon nga tuod ini kay kun matabo apektado kita kun matabo nga giraon sang Russia ang Ukraine ti ang gasolina gasaka kag magasaka pagid kululbaan gid nga gasaka tanan ti mabulubudlay para sa aton amo na mga drivers hindi nila kasama patuman ang ginatawag ta nga social distancing pero kung ikaw may tiyempo kag kun may siling nga may higayon ka, himuha lang. Kag always, lang gid, kung pwede, kaon-kaon, gipirmi sa utan, gidya, importante, giniya. Hala, birahida sang, chapsoy, birahida sang laswa, amo nang kinanglan, ibus mo gidang imo nga immune system. So we just have to continue praying hindi lang madayon nga maggera dabi ang area sang Russia na kag ang Ukraine hindi lang sila maglabutanay kay ti mabulubudlayan gid tanan kita sa kalibutan muna mga apektuhan bala maski paano kag ti padayon kita sa aton mga gusto ko lang gid mabalaan bi Sir Jonald, kung sa paglibot-libot mo, ano ang reaksyon sa imo sa panahon bing wala pa ining eleksyon? Daw kanami, kamanaya-naya lang gid. Sang wala pa yabala siling ari na nga ti masiling tara na gid man ang election area daw mapatsagan mo nga daw gamat-amat init. Kaya national pa man lang, pero local, wala pa. Pero so wala pa ya bala. Anong imo nga daw na experience? Dapat gagad sa iyong pangape. Sobra pa sa pangape sa Rod. Anyway, Gagad sa lugar na time, ginanukan ka guro, no? Mayara, actually, nalipay ko na in every time. Pagkakapitan, ginanukan ka gina, no? May mga close kita nga mga kapitanes. Actually, tanan sila, no? One that really strikes me the most is the warm welcome and reception by our barangay officials and the people living there sa respective barangays. You know what, Sir Rod? I really can share with you three really most important aspects sa Samtang Galibot. Although before pa ang na-mention mo, hit sa election, pero we are trying to let the people know nga with or without election, nagalibot ang opisina ni Congressman Kadek Kasataya. Even on weekends. Wala kolor-kolor. Yes. Go lang niya. Yes. First, no, ang akon gid nga ang emphasize gid during the time nga nagalibot kita, no, gakabatsyagan naton ang suporta sang mga barangay officials and staff. And every time magkadto kita sa mga kabarangayan, we would always feel how welcome we are in the essence of their reception, their accommodation, though we hindi tama na gusto, no, kay we don't want to be treated special, pero amo na ka-importante ang relasyon nila kay Congressman Greg Gasataya. Nag-translate sa Yes. inyo. So, dali pa, kung malagaw ka sa isa ka barangay, sa isa bikadlaw maka-apat ka lang, inang apat na kakaon ka.
Joke lang. Yes. Hindi ginawa ni Kawan na Yes, oo. Oo. Speaking of that, Sir Rod, no, gusto ko na inugang nang miyara usually nga kisa mahuya ka, mag-refuse, kisa sa food day, for example, kiti part na sang ilang kumbaga warm welcome sa imo in every time for example after lunch usually gusto ko right after magkaon like 12 to 12:30 work na yun kaso lang gid kakatabuan nga kung magkadto ka sa barangay nga do para sa ila lunch time be for example kati wala pa nagwan they would always offer something for you. Wow. Yes, May wala- paman pa ng hibi-hibi. May halok-halok. So, wala pa pala pandemic. Oh, correct na sa. And one memorable experience was to ang sa barangay officials natin because they would let us feel how welcome Congressman Greg Asataya sa ilang mga panimalay. Yeah. Kaya eventually, Yes. ako, unta nga kita nga mga Pinoy, ang atong bisita, ato ang unod sa ilatanan. Tapos, ang panimalaya, ang mga bata, ato sa kusina, dapit, Oo. dilap-dilap sang kalaha. Ano, bang sudaan mo? At yung yatag, maging natural, amutan natin Yes. mo. Ang ginatago, ng habol, kag mga punda, taguon. Dagwa. Dagwa, kung may bisita. Yes. Amo nang ang aton nga nga pagka-Pinoy ta no. Yes. Amo ta na no, bataasan ta. Yes. So karami sa experience mo no. Ngati amo na nga on mabingagalagaw ka by that time nakapila ka kamiga. Damo-damo gid. Gipel di mo pa si Attorney Mark Mayo. Mas damo sa. Tapos damo sa. Oh. Kanami because ikaduwa mo na sang gusto ko i-share. Ang ikaduwa is you make friends and relationship you make new friends and build new relationships man. Yeah. Hindi lang sa mga barangay officials, no? Hindi lang sa staff, but of course, sa mga pumuluyo. Because ang inyong mga programa, mahatag mo sa ila, they would feel how they are being reached out gid ni Congressman That's right. Greg Asataya. Nang right. lang ipabatsyag mo sa iya nga ang ini nga mga programa para gini sa inyo because tiga pati gid si Congressman Greg Asataya nga ang ini nga sa isang pampagobyerno nga miyara siya ginapapalapit niya ni sa mga pumuluyo. Yeah, malabutan gid ang kadaman. Yes. Oh, hindi nga sing pili pa. Sige, basta importante makaserbisyo. Yes. Oo. And ang iya pagid nga point of view siguro sa road no nga whatever comes in our way we always have to be reminded nga ang aton nga purpose dire why is it that we're here amal niya is to really serve and to give relevant programs para sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Okay, that's right. Kaya hindi gid malikawan nga ti eleksyon may arang diri ka sa tuo, diri ka sa wala daw manabala, wala kami mimo, ang mimo na lang yabi sa aton nga part respeto kag ti ina balang paumod na lang ti natural na wala ta may mahimo kaya mo ng nature ang ginatawag natin nga election fever. Amo na gani Yes. nga ti kanami no nga padayon ng tani matagaan mo kami bisang kung malabot sang imo na hibaluan. So far may ara pa kita may pamangkot sa akon bikis sa aming Sir Rod, may ano pa kamugyapon? May burial assistance, medical Okay. assistance, may cash assistance. Singko, ang permi ko nasabat sa ila, kadtulang ka mo sa congressional office. Yes. Oo. Yes. Amo nang Anong dapat? Amo na sang ikatatlo ko nga share. Oo. Because aside we build relationships, no, we also want our goal really is not just yatag to ang mga programa nga bit-bit naton, but of course ipabalon sila kung ano pagit ang mga programa nga miyara kita. So, amo to sa na-mentionan mo sa road, sa burial, sa medical, sa financial for example, we really don't want to give you false hopes, no? Usually, kung magkato ka sa opisina, that's why, kung may mga concerns kita, pwede gid makadiretso sa opisina and we will try our best to address all these concerns respectively. And of course, speaking of addressing all of these concerns respectively, we're also trying to give no our best effort para makasulod sa anuman nga sitwasyon may ara ka. For example, may ara ka bi programa nga gusto mo applyan pero natabuan nga ina nga programa do wala ba na qualify ang mga dokumento or papeles
ginatingawaan ni Congressman Greg Casataya nga mapasulod ikaw sa aspeto nga makabulig sa gyapon because gusto niya may ara bala parties ang ginapangayo mo nga bulig nga maintindihan of course always ta gina-emphasize sa Rod no nga may mga programa may mga yara kita kumbaga mga dokumento kag mga requirements nga gina-follow nga i-submit. Correct. Maski tingin man gid amo gina dapat Yes. SOP gid. Kagtisig ang aton nga CHED scholarship, Yes. ang TESDA scholarship ta, kagti amo ni nga tanggid nga masiling ta legasiya ni Congressman Greg Sataya nga ti kampiyon gid sa edukasyon kamo ni ganita ni nga kaluyan kag ti padayon ng kita kag syempre pa kabalo mang taguro nga sigway ta ng jutay nga ang 1,000 hope gani ni Attorney Mark Mayo kagasigi lang ni kag ti kung kaluyan nga makaupod kag ara sa konseho si Attorney Mark Mayo gani may mga plano man nga amo nang ginaano nila ni congressman man mo nga inang gina-dream nila nga sagada pamilya may maski isa lang nga nakahuman sang pag-eskwela no Yes. laing gid kay kung nakatapos kay karon ma-inspire ko mga utod ko di ba la makapuli ko sa parents ko sang Oo. Daya ko lang ni bayad, suga niya ako ang sa tubig daw mo na balaw. Katahom nga madibay dayon ang daw natawag tang division of galastuhan. Yes. Para guro ikaw, sa inyo guro, maski paano ikaw ang gabayad sang amuni nga air. O Oo. kung ikaw gabayad sang tanan. No, wala bala, anything ka na. Mayara. No? Oo. O, di mo kung mabuligan mo yung utod, bago mo na bala, laon ka na. Joke lang. And on that note, no, I would just like to share with Virgin Velasquez story. Oh, yeah. Before she really became the big star now, Yeah. she was able to help man ang iya mga kauturan. So iya to ya so Rod kay gakanta siya tanan niya nga gigs, tanan niya nga concerts. Though ang iya to ya focus that time was to really help her family to go through poverty, for example, kag sa mga kabudlayan man. So na-realize niya na no nga during that time before siya magpakasal naglisensya siya so do di ba na feel nga hambal niya it's time to be happy naman for myself and kanami because ang muna bilang inspiration gaka transcend niya sa iba niya man yung mga kaupod sa industry. So amo man ang kakatabo no kay Attorney Mark Mayo Sir Rod kag kay Congressman Greg Asataya because Yeah. the moment they they have this vision man Sir Rod no shared vision they are also working their collaborative efforts to be able ano bala Sir Rod to make it a reality kay hindi man tabi Sir Rod makahambal nga may mga programa nga for example makahambal kita nga makabulig sa amo ni sometimes ang inspirasyon kagang istorya dapat naman kumbaga kwaan bala nga ayala nang dapat diri sa ground tingwaan tagit nga mapension di sa ila nga ang ini nga programa amo ni para sa imo because isa ka sa mga naka-avail let us make the most out of it daw mo na pala Sir Rod. That's right. Kaya siyempre ako, masiling kaya Jonald, para sa itong istorya kay Regine Velasquez, Oo. relate ko na daya, kaya medyo amo man na natabo sa akon, nga nagbulig, amo na bilang iniman sa ilabi, these two personalities, we're talking about Congressman Greg Azataya and Attorney Mark Mayo, inang epektibo gini sila ya, nga nakaagi sila sang natawag Yes. na kapigaduhon. So, inabalang ikaw mismo na agyan mo na, hindi ka na gusto nga maagyan sang imo mga utod. Halimbawa, mo nagapalinguha ka kay ako na lang, hindi pwede nga maagyan yung mga naagyan ko. Oo. Tika namin, balang nga, inang scholarships ang gani. Yes. Nga ginapatuman, katahong-tahong Yeah. sina, inang 1,000 hope ni Attorney Mark Mayo, baka 1,000, ay kung makini, layo malabutan Yes. na. Layo nga kini nga pag ginawi nga, hindi kaya maglalain nga maliko ka ubrahon mo lain nga usaro mo kwarta sa lain nga pamaagi pero inang
ibakal mo bugas, ibakal mo sa kinahanglanon sa sulod balay. Kati shout out ang guro, ani ka dali mi? Yes. Oo. Mitam yamon ka da. Speaking of, gusto natin i-greet ang tanan nga nagapalamat isumong saluwat sa Rod kay Cap Rosinitis rito. Cap, good afternoon. Kay Tamarilin Hibala, hello. Kay Chairman Dana Micaela Perma, kay Queen J, sa aton pinalangga nga as kay Chairman sa Kandumanan, hello. And of course, saluwat no kay Congreg, kay Ma'am Mamayta, Ma'am, good afternoon. Kay Franz, kay RD. Sa aton, Sir Rod, mga kaupod sa Congressional Office, Congressional staff, no? Si Ma'am Sweet, si Miss Yam, si Miss Jove, nga subong, nagalibot gid sa gyapon no, sa mga serbisyo sa programa para sa mga pumuluyo natin diri sa syudad sa Bacolod. And of course, kay Kagawad Tana, kay Sir Pao. Sir Pao, nga gina-enjoy sa mga Bacolod. Okay. And of course, Kabalan sa guro magilonggo, magbalik na sa batik. Yes. Na sa. And of course, Attorney Mark May, Miss Mel. Hello. Kanami, Yes. no? Ngati, amo na bilang silingta nga kamuda tanan sa congressional office ng mga staff. Yes. Ka-super busy sa inyo, no? Nga kung magkatulad sa opisina, paamo na ako sa kugaling ko. Oh my God, oh my Lord. Wala ka kaubos. Pero Kasi ito, wala ka mo lunch break. wala. Ay, amang paginagali. Thank you, Gid, for reminding, Sir Rod. Because si Congressman Greg sa Daya, gapati giniya nga wala lunch break ang government offices. Kaya wala, Gid, ma. Yes, pero the one that we're doing is we are doing our lunch break alternately. Kaburus bowl. Yes, para gisig-gisig siya po ng pag-accommodate. Kiti, home, no? gusto ni Kong, actually, gin-consider gina ni Kong because gusto niya, ang tanan nga mga six ang chimpo sang oras, ma-accommodate gid niya sa gyapon biskan lunchtime. Kadumdum ka kay Migata Chari Dispe? Si Chari. Yes. Tao sa una pa na siya nga staff ni Kongman. Yes. Chari, hello, ara sa NGC. Mansubong, galantawit sa kuno. Hello, Mamiga. Hello, Miss Cha. Good afternoon. Oo, si Rene, galantaw man. Ichi Negosya, si Lloyd. Lloyd Carbolido. Wow, kaingod di sila ni Congreg kay drama na sa Star. Okay, happy 23rd birthday sa ako ni Lablos na si Chloe Grace Carbolido nga ma-celebrate siya birthday on February 24. If I'm not mistaken, nanipado, ihada ko ni sa Lloyda. Basi sa lamang ko. I-confirm. Okay? Yes. Wala ko i-regalo. Okay, kagati. May dugang pa? So, Yes. Ang gusto lang, by the way, gali Sir Rod, no, at aton gali ginapahanumduman ang aton mga tagpalamati, kag ang aton mga pumluyo, nga kung sino gid man ang gusto magkata sa opisina, amon lang gid gina-emphasize no nga tani ang mga senior citizens naton since mga vulnerable gina sila subong sa pandemic, pwede gid sila kastay at home lang gid danay kiti nang medyo budlay bala sunod kung magdamo ang tawo, tapos gusto naton nga i-avoid ang exposure bala nila haw. Kag inabalang manuoy man. Yes, oo. Kung ikaw isa na ka daw 80 na ba Yes. ang gaalalay sa himo 80 tahon man Gani. pabulubudlay. Yes. Dapat may hubing ka mo nga upod kay ko kay isa bala maobserbaran mo ay hindi na ko kakita, hindi ko ka fill up. Di ang upod yaman kay 80 plus man ako man di dapat may upod gid ka mo Yes. nga paryente o kakilala. Maski gaano lang nagpamahaw o pangapi o. Yes. Oh, so, 50 lang, paayo. Yes. Alam ko, maayo na lang kamo kaysa agony, kiti, naturalmente, magtigulang ta. Oo. Ang matakag ang palamat. Kag ang lawas tagid sa road. Lain ang gihom niya. Hindi ka na nakasplit, hindi ka nakatumbling, hindi ba? So, bugat ka si Kwitao na tayo, hindi na ganit pwede. Wala pala si Jonald, pwede pa niya. Katumbling ka, no? No, Sir Roderick, no? Speaking of, we will try to have Sir Roderick and hopefully the college president himself to be with us soon. Yeah, who knows? We'll try Oo. because
The collective efforts they've shared together for the last 4 days, last week, no, were really amazing, fantastic. Grabe, no, Duka. Amazing. Well, ako unta, katikalo na sa aton nga duwa subong. Kay university na ang aton, eskwelahan. Kag, syempre, tungod man na, isa da ka masiling naton nga dako nga buligid amo na si Congressman Greg Sataya. Yes, and nakabuligid siya. dako gid kay bala ka sir Rod, there are a lot of opportunities waiting if you are a state university. Yeah. And ang scope of helping deserving students, no, ang really cannot afford to go to private schools or schools Yeah. man in tertiary level, yara gid ang KAMSI to KAMSO na Kamsu, State University na makater sa imo. Yes, Ilang yes. ang feeling tabala subong Sir Jonald, di na ba lang we are now at least at par with other private institutions. So, kanami kay so una ko kaya kung paglaom state college ka lang sa una nga sang time bala nga amo na mo First and down campus na sa wall. Oo. Di daw medyo ops kung naturalmente miyara na mga GPIA na yang nga bilog ng eskwelahan involved niya, mga Lasalda upod mo, representatives of Yes. UNOR, LCC, San Agustin. Tingin kaluyan sa time ko to, naging presidente pa ko. Diba? Bilog nga bakolod. Wow. Sa student government na ay Tapos sa SSG, hindi ang GP. okay. Yeah. Senior Philippine Philippine Institute ba count Yes, sa yes. una? Siya mo na GP, naka-presidente ko, hindi man sa pag, bit-bit bangko. Tapos Yes, na yan, it's okay, it's It's a a fact. Tapos, amaling kaluyan nga na pikpa awardee. diba? So, tapos, sa mo pagito nga, inang ginkaluyan pag nangin presidente ko sang gid first president of bilog ne confed gidya bilog na amo nang federated na. federated Okay. na amo na nga proud na ko in a way nga ti ahay haling ka sa eskwelahan nga sang una may ahay gid Yes. so ka nami nga tungod sang bullying ni Congressman Greg Sataya man sa eskwelahan ta ara maski pa no Yes. wow university na tama dubis ko ilakab ng liwat para may diploma ka lang doctorate mo dito ko na sa ka dapat alisay mo ka fortune town kapit mo Yes. tama doctorate ko takala na si Doc JG Pisuan niya partner gina sa nga duha ni Sir Roderick Samonte kaya para Amo gani. makabulig man balakti Yes. imo nga masteral doctorate dira ka kuha para nga wow imo din yung diploma Yes. kamuso na sa Diba? Kalabi, kaya makita mo gid sa diploma wala yun, diba? Oo. Anyway, speaking of diploma, amo gina no Sir Rod ang aton ginapabugal gid because ang vision ni Congressman Greg Sataya and Attorney Mark Mayo nga may isa lang gid makakuha sang diploma. Correct. Sa sulod sang panimalay and nagapati sila nga by that time comes sure gid sila no nga ang inang biskan isa lang gid sa sulod panimalay ang maka-change man no kahit papaano sang pagpangabuhi nila. yeah okay confirm ihada ko gid si Chloe Grace Carvalho Ihada mo gid. ihada ko gid ko nung hala ka preparar ang imo regalo grito mo na lang sanay kay ti kabudlay mo sa pangabuhi subong tananta na budlayan Yes. tananta well ako para sinang on call talent kay kuya I've been doing that hindi man sa 20 pagkakal years plus. nagsugod kong mga 1986 Okay. Ay, so dugay-dugay Dugay na kagti kaluyan sa career ko nga I do hosting jobs I was able to rub elbows with some rich and famous. Yes. Pila ka presidente na upod ko man, nga naka-MC ko si former President Gloria Arroyo, Okay. si former President Fidel Ramos, si former President Erap Estrada, na upod ko man. Kag, siyempre, pati isang subongbi, si Presidente Rodrigo Duterte. Di, inasa dako man ang bahin da siyempre ang Philippine Institute of Civil Engineers. okay. Kaya kung may national convention na dala ko nila, so pasalamat man ko kay Ma'am Leia Delfinado sa una, ang ating regional director sa DPWH nga ti ginbit-bit ako sa national and international arena. Amo na tanan na key cities halos ang aton nga our country na labutan ko na Davao down to Palawan. Amo na bala. Pero produkto ako sang
Siyempre, Carlos Hilado Memorial State University na subong. Yes. Doon ka namin, nasang State University. Amo na namin, you rub elbows, nag-iyasang Di ba? silusyutan, naupod mo, Oo. Metro Bank. Di ba sa tikal na Yes. experience mo? You rub elbows with our, pride, ang si Guapahon nga, you know that, kung di mo gano'ng malaputan, okay, binubin kayo, amo na siyang ang tanga nakilala, gin nga, face that refreshes. Kilala ka na siya? Hindi. Si ma'am na Susan Rose. Oh! Doon sa siyempre. Oo, LCC. Oo. So, ako na nga, I rub elbows with the rich and famous, Oo. na naagyan. Very humble na siya daw. Oo. Never got a chance to meet her. Kaya sa supong MC pa ko gyapon. Oo. Tanan nakasal, bunyag, lubong, Kabalo na ka muna. debut tanan na. Ako na gani nga nakibot ko kay attorney Mark Mayo. Oo. Storyani nga totoo na. Ako pa I volunteer myself. Nagandugin ko sa ayo nga ti kung pwede maka-MC ko sa iyang manghod nga kikasal. Kasi ko may MC na sila actually attorney pero mabulig lang ko. Okay. On my own nga daw. Ay, the last time. The last time. Amo to nakibot ko yung inihimo ko nila nga daw Rod MC. Si attorney, ginapala ko siya nga pro bono tiya. Dugma. Hindi ko pasugot ya. Langga ka ni Attorney Mark. Okay, but sing ganon si Attorney Mark, gabat siya. Yes. Mayo. Ngayon na lang, nagyan yung mas ngayon na lang jeep sa siya, paninguha man, nga, nang baka-baka na tawag ta. Tiya mo na guro nga nakita niyo man sa atin nga ti, di kuya something, nakibot, di kuya, galing kiti, hindi ka man bala ka pangindi, Yes. kalaway nga, kung Chinese ka pa Jonald, hindi na pwede sa Chinese mo nga, kung may ginataho sila sa mga ampaw, Hindi mo pagpatunon. batunon mo gid. Patunon mo gid. Hindi pwede nga ibalik-balik mo bala. Okay. Hindi lang dapat batunon mo gid. Kaya mo ko nakis. Good luck ko nga. Kung gaan ka sa mga kapitani sa katuan mo, sobre, batula lang kay basi wala man unod. Joke lang. Anyway, ginagreet na galina si Sir Christopher Yanson sa Notre Dame, Talisay. Wow. Listening and watching us via Facebook Live. Hello, sir. Sir Christopher Yanson is the current SSG advisor of the student government sa Notre Dame, Talisay. Wow, kanami rin Yes. may mga Notre Dame. Yes, mga sosyal mga Notre Dame. Nadumduman ko sa una. Pero private na siya pala, Sir Rod. If I'm not mistaken, Yeah. Notre Dame School is private. Pero damo sila students, damo gid ya. Oo. Doka public nga kadamuon. Nadumduman ko ng school na early on, like kay cousin ko sa una dira mag-teach. Sa Mindanao. Area branch ni Talisay tapos Mindanao. Okay. If I'm not mistaken, may araman na galing sila sa Bago. Daw may Notre Dame. Oo. Try tabi pa pamangkot daw may araman. Sang nag-college na ko rin nabatian ng Notre Dame tapos after na nang may mga branches siya. Anyway, nagapati man kita no nga Sir Rod, all of these services and programs under the office of Congressman Greg Sataya, naga-evolve kita every day and at the same time nagakuha kita inspirasyon of course sa mga nanadisari nga istorya kag mga eksperyensya sang mga ga-avail sa aton mga programa, Sir Rod. Wow, kibot ko ba? Tagalog muna ako sandali. Kasi nanonood ngayon si Maria Teresa Garcia Perez. Oo. Kaklase ko ito nung high school sa Dao Academy, Dao Mabalacat, Pampanga. Dati siyang barangay kagawad ng barangay Lubao sa lugar nila ni former President Gloria Arroyo. Okay. So nanonood siya sa atin ngayon. Thank you. Maraming salamat. Ang magambak tayo sa ila. Maraming salamat. Dakal ya salamat. No? Dakal. oo. Dakal na salamat. Okay. Thank you very much for watching us. Yes. Imagine ang Facebook page, siyempre, sa Action Radio. Worldwide man yan mo. Yes. Mera abroad nga, mga laputan naton. Thank you so much for watching. You're watching Get
closer of Congressman Greg Gasataya. And speaking of former President Gloria Macapagal-Arroyo, you know what? She's also like Attorney Mark Mayo, small but terrible. Yeah. Na si former President, I got the chance to meet her mano, and very smart, very idealistic, very pisan, very articulate bala sa iya nga mga ideas in front of many. So, do ka small but terrible, gid lang dating like Yeah. Attorney Mark Steven Mayo. That's right. Nakaagim ako sa una na siling mo leader. Piling ko, wow, times 3 pag niya siya. Yes. No, ati, early on sa life yan. Naka-SK man siya para sa imo. Asas mo, incumbent kaya ati kaluyan, kagawad, tawagan si mo ni. Barangay Rosini Distrito. Siyempre, Singkang Airport. Tapos naman na binas sa Attorney Mark namin sa training niya man. Nakagi siya, natawag na naton nga pinigado nga pagkabuhi. So, tsakto lang balata po hasta nga nangin student leader siya, hasta nga sa barangay nangin leader man siya. Nagbahin man siya. Kanami, abogado siya. Yes. Early age kanami, no? Yes. And you know what, Sir Rod, on that very realization alone, pagka-abogado niya, daw may na-realize pag siya, Sir Rod, nga hambal niya, actually, nang never, naging kami na kasya na subong nga do ka per minute because sa schedule naman. Pero right after he passed the bar exams, he was able to tell me nga hambal niya, you know what, Joe, nang subong nga abogado, naku, tumigin na pangita ako na heart. Na, pagsir. Yes, amo na hambal niya. Correct, oo. Yes, so gusto niya ibalik ang tanan nga kamayo sang Ginoo sa tanan nga mga instrumento nga gingamit niya para ma-achieve yaman kung anong ara subong sa iya. Kaya namin ngati kung ano nalabutan ni Attorney Mark Mayo. Yes. In a way, ara man dahil Oo. kung Yes. gusto gagasatayan nga naka-suporta gid all through and through. Yes. Kanami, I met the parents of Attorney Mark. Kanami sa ila. Yes. Daw, madumduman din mo parents. Basta kanami, mamaya kanami, kipapaya, kanatural ba lang ang mga tao? Yes. Daw, wala, bala, bugal. Yes. Kaya kanami mo, ara na halo siya physically, masili mo small but terrible siya, pero undeniably gwapo si Mark. Yes, gwapo sa tayo ni Mark Mayo. Artistahin. Tapos, iputang ta, maalam. Oo. Pero above all, ang nahangaan ko sa iya, attitude. Yes, very Ako humble. na namin, ngati ka namin. Very God-fearing. Of the night sila ni Congressman Greg Gasataya, Yes. masiling naton nga bagay gid. Well, daw wala natatinion nga gaw na tabi kay ara na gaulat sa aton si Action Eddie La Fuente. Yes. Sorry, Sama what? ka gwapohon. Yeah, gila, gani pag sunod ko alas. Ay, loser. Okay. Subong na nga tinion, aton gid ginapa, kinabuyagyag ta gini nga Sir Rod nga si Congressman Greg Gasataya ang isa ka yara sa natungdan nga wala gid nagapabaya, mapisan, mapinalanggaon, mapinuligon, kag labi sa tanan, masaligan, tagid sa tanan nga tiong. So, sa tanan nga matagpalamati, aton palapnag ang mayo nga balita sa tanan nga programa kag serbisyo sang aton kampiyon sa serbisyo, Congressman Greg Gasataya. O si Steve Galantaw, Steve Gasataya. Hello, Sir Tibo, Sir Steve, kag si Ma'am Rutel, hello. Hello. Good afternoon. No, nga gawon talaga si Mary Neil. si... Galieto. Yes, Mary Galieto is sa Barangay Mandalagan. Hello. Wow, kanami sa ila, no? At di salamat gid sa pamati man sa amon liwata. Che Maret, Tere, sa inyo na tanan, sa Rona, sa Balinday. Time na ta? Yes. Chimpo kay Sir Ed. Okay, so, Sir John Out, ang imong piping words? Yes, sa liwat, Congressman Greg Gasataya, mapisan, masaligan, kag ang pinakakwalipikado sa Kongreso sa Gyapon. That's right. Sir John Al, thank you so much for always Yes. giving me company. Kiti namin nga may upod ko di mo para Yes. damo pagid sila bala mahibaluan kung ano nga informasyon na madugang mo. The pleasure Salamat is sila mine. last minute bala igagaw ta ko yung araw si Sir John Al. Yes. Well, sa ngalan ni Congressman Greg Gasataya, ako si Rod Simon. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo!